Sa number 10, mga alkalde sa Negros Occidental nagpirma sang MOA sa Malakanyang para sa pagpatindog sa mga classrooms sa tagsa kay LGU. Nakigbahin ng mga alkalde sa Negros Occidental sa ginpatigayon nga Memorandum of Agreement o kun MOA signing kaupuran Department of Education para sa nationwide classroom building program sa Malakanyang sinila mga hapon, Lunes. Tuyo sini nga masolusyonan ang kakulang sang classrooms sa pungsod nga sa karon ang gina-estimate yara sa 144,758 units. Ginbato ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nasambit nga MOA nga ginpirmahan sang DepEd kag mga alkalde sa pungsod. Suno kay Marcos, pinaagi sa sini nga programa ginahatagan sa mas dako nga papel ang mga city government nga magpatindog sa mga proyekto kaangay sang classrooms. Ang DepEd naman ang magatalana sa mga pagsulundan agud masiguro nga ang tagsa ka mga classroom ang mapag-on, safe kag nagasunod sa national standard. Agud mapasiguro nga mapatuman ang proyekto pabilisin ang pagtayo sa tatlo ka mga tranche silid-aralan kung sa diin at may siguraduhin na obligasyon ang maayos. tagsa ka LGU nga mag-submit sang bulanan kag quarterly report sa DepEd. Ginpahayag pa ni Marcos nga sa idalom sang 2026 General Appropriation Act, masobra sa 85.39 na billion pesos ang gintalana sa basic educational facilities. May 149 ka mga syudad sa bilog nga pungsod ang naglagda sang amo nga MOA sa DepEd. Magluwas sa mga alkalde, nagtambong man ang pila ka mga estudyante gikan sa nagkalain-lain nga mga buluthuan.